Website sa pagkuha sang QR code sa Iloilo City, nag-bug down kahapon bangod sang kadamuon sa nagparehistro. Mga nagparehistro sa una nga adlaw sang registration, naglabot sa 24,000. Apang pila sa mga nagparehistro sa QR code, ginakabalak-an ng ila seguridad bangod sa paghatag sa ila personal data. Si Zen Kilantang nakatutok. Sa unang adlaw sa operasyon kahapon, 24,000 ka mga individual ang nagparehistro sa www.uswagtracer.com agud makakuha sang QR code. Apang wala natapos ang adlaw kag nag-bug down ang site. Nagreklamo ang mga residente bangod hindi na sila makaregister, ganit temporaryo anay nga ginuntat ang registration. Pila man sa mga persona nga nakarehistro ang wala pa makabaton sang code sa ila email address. Bangod sini may mga adjustments nga ginhimo ang syudad para mahitso ang problema. Nagbalik naman ang pagparehistro subong adlaw. Nahibaluan nga ang mga nagaedad 6 katuig pasaka ang sarang nga makaregister. Kung security features naman ang istoryahan, wala sang dapat nga kabalakaan ng mga tao. Bangod ang City Health Office lang ang may access sa mga detalye kag impormasyon nga ila ginhatag para mapadasig ang contact tracing sa tion nga may nakalubilo nga COVID-19 positive. The details team mo is already downloaded. Naguhay na siya sa active site. No? So, kay ini siyang proseso or ini siyang application ng saron sa aton City Health. Kag sila lang ang may access. Si Julius nga taga Dumangas Iloilo nga masami nagapadulong sa syudad nagpa-register na kainas ang aga. Okay man siya kahit para man sa safety tamo and para madasig ang contact tracing if possible given nga may nakasalamuha kang positive or positive asymptomatic. Ginalauman sang syudad nga mangin estable na ang browser-based application. Sarang naman ini nga gamiton sa pagsakay sa mga pasahero sa mga pampubliko nga salakyan. Upod Caramel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.